Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:01. This time check is brought to you by gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Mayong nga syudad sa Bacolod, bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw Enero 16, 2021, adlaw kita sang Sabado. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Lalaki na bungguan sang jeep di pasahero, patay. Lalaki nga nagpatay sa iya asawa, ginkasuhan na. Sa atong mga nagapangunang nga balita nasyonal, travel restrictions sa ginpalawig. Samtang FDA nagpaandam angod sa IDLI face mask. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:03. Detalye sa nga mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Morning sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa siniya nga tinion na syempre, continue lang sa pagpadalaman sa inyo nga mga mensahe sa sini nga tinion kay I know for sure ang iban diri mga ka-action naton bala action boy ang iban sa ila ti nagahikot sang ila nga pala mahawon kag ang iban pag naton nga mga ka-action nga naga-monitor man sa diin nga party dire sa bugos nga kalibutan, syempre good morning or mayong gabi, mayong hapon. Wala ta kabalo kung ano tong oras sa ilaya mo. Depende. Oh, depende action na boy. But anyway, dire sa Bacolod, kag Negros Occidental medyo maburubog na ang aton mabatyagan. Pero kung magsulod ka na gani sa isa ka kwarto, tik mapuro paang naman action boy. So far sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa subong nga aga. Dili na kita sa pagpanamyaw man sa inyo sa siniya nga tinion kay basik ron magsinunggod ni sila. Sir kay RR Montowa Rihino, bongga nga aga mga magahod sa alas 6. Bongga gid saya. Good morning. Samtang nagadalasang salakyan pa Southern Negros, RR Hino monitoring. Asiga, salamat gid sir. Kay Ma'am Cory Vidaha, good morning action and watching from Kuwait. Kay Sir Arman Regalado, good morning lang da sa inyo indayan kag Brother Boy, always monitor ko diri sa kada aga watching from Montara, Isabela. Sakay Atia Kim Iriman, good morning action boy and action an. Monitor lang kami diri sa Banwa sa Morsha. Hello to all Action Radio Energy Fans Club. Sige, salamat. Sakay Sir Vicente Similiano, good morning action boy and action an. Check attendance lang kuno monitor sila. Check-in hotel. Sige Sakay Ma'am Yvonne Butcher, good morning mandira sa ibo ma'am. Happy weekend. Done sharing naman siya action boy. Sakay Sir Alex Montesa,
Papa Boy. Ano si Papa Boy? Nakabongga. Papa Boy. Sakay, Sir Erwin Gonzalez. Good morning, man. Sakay, Ma'am Rizali. Good morning. Sakay, Sir Alex Montaso sa liwat. Mayong aga. Sakay, Sir John Marie Radok. Good morning, mga Energy Fans Club. Always watching FB Live here in La Castellana. God bless and stay safe. Sakay, Jacqueline Del Mundo Makawili. Good morning, Action Radio. Sige, salamat Ged. Sakay, Mama Lovely Jean. Good morning, Action Boy. Watching from Saudi Arabia. Sige, madamo nga salamat. Your turn, Action Boy. Balalangin na. Nangyari, nag-loading pa. I-plus star ko na din nga kung yung mga... Si Sir Sige, Alex. Sige Sinagsaya ka na. na ng piyesta. Kay Sir Alex Puentes, Si Robert Roman, nalamutan mo na eh. Okay pa? Alex, kay Alex Laasta. Lovely Jean, good morning man. Sige, si Robert Roma, Cory Vidaha, dira sa Kuwait. Maing aga, si RR, nalamutan mo na ni Kina. Arman Regalado, ay pa. Nalundun mo, Arman Regalado, na basa mo na? Doon siya ba si late da si mo ang sulod? Hindi ka kuhan pa ko. Ano pa ko? Erwin Gonzalez, Rizali, nalabutan mo na ni John Marie Radok, Jacqueline Del Mundo Makawile, good morning man. Kag, of course, kay R. Montua Rehinio, no? Kay Dana Alohado from, good morning mga sa Alohado family. Sige. AG Agunase. Good morning, man. Sige. Standby na kita, Nay. Sa aton nga mga balita lokal. Of cancer, life Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:08 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos nabungguan sa ang dipasahing jeep samtang nagatabok sa highway sa barangay Bata sa siyudad sang Bacolod kagabi. Ang napatay ginkilala kay Dindo Layan, 37 anyos sang Kalumpang Iloilo, kag driver sa isa ka wing van. Sunod kay Police Station 3 Traffic Investigator Police Staff Sergeant Brian Cordero, nagtabok sa dalan si Layan apang naalang-alang ini sa nagahagunos niya sa lakyan gikan sa merkado sa barangay Bata. Nag-isol pa si Layan apang namungguan sa ang dipasay nga jeep nga gikan naman sa Banga Pepsi kag padulong sa merkado sa mga barangay. Madalong nga pila sa ulo ang naangkon ni Layan nga gintunaan sa iya kamatayon. Karon sa kustodiya na sa kapulisan ang driver sa jeep nga si Felix Baflor, 45 anyos para sa nagakaigo nga disposisyon. Ginpasa ka na kahapon nga adlaw sa Provincial Prosecutor's Office ang kaso nga parricide bato kay Eduardo Minjona, 58 anyos nga mga sospetsado sa pagpatay sa iya asawa sa Enero 13 sa barangay Yaw-Yaw, Banwas ng Kawayan. Suno kay Kawayan PNP Commander Major Luel Garinganao, mismo ang 20 anyos nga bata nga babae ni Minjona ang nagpasaka sa kaso. Sa madumduman, brutal nga ginpatay ni Minjona ang 50 anyos sining asawa nga ginkilala sa kay Priscilla pagi sa paglaslas sa liog. Isa sa ginalantaw nga motibo amo ang lalisay sa mag-asawa bangod sa hindi pagtuman sang bana nga ipakayo ang ilabalay. Ini paagi man sa kwarta nga ginapadala sa iya sang asawa sang ini ang nagatrabaho pa sa Manila. Si Minjona ang sa karon nagapabilin sa custodial facility sang Kawayan PNP. Arestado naman ang ginaligar katapos ang New People's Army pagi sa gintingog nga puwersa sang 79th Infantry Battalion kag Talisay City PNP sa Hacienda Ambulog, Barangay San Fernando, Ciudad Santa Lisay. Ang natakpan din kilala sa kay Rufa Bainosa alias ka Ariniel, residente sa Barangay San Jose, Banwasang Toboso. Suno kay 303rd Infantry Brigade Officer in Charge Brigade Commander Colonel Michael Samson,
Nagapatigayon sa monitoring ang tropa sa balay ni Marilyn Dianton ang lugar nga naggargintiniran sa mga NPA sa itong Enero 13 kag ila nakitaan si Baynosa. Sa pagpangusisa sa otoridad, na-discover si Baynosa may warrant of arrest sa kaso nga murder kag frustrated murder. Duha pa ni Samson si Baynosa, isa sa masobra 20 karmado nga tao nga naginatudlo nag-ambush sa mga sibilyan nga sakay sa utility truck sa Purok Mabuhay 3, Sitio Toril, Barangay Salamangka sa Banwasang Tuboso sa Hulyo 13, 2009 nga nagresulta sa kamatayon sang 3 ka sibilyan kag pagkapilas sang 3 pa kaiban. Preso sa custodial facility sa Pontevedra Municipal Station ang 82 anyos nga lalaki matapos ginpalukpan ng isa ka kagawad sa Sitio Lindero, Barangay Antipolo sa Banwasang Pontevedra. Ang sospetsado ginkilala kay Valentin Nilos samtang ang tagreklamo ginkilala kay kagawad Alberto Untala, residente sa Purok Poinsettia, Barangay Antipolo sa Uman nga Banwa. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Hansel Umandas, personal nga nag-report sa ila Barangay Hall si Untal matapos ginaligar ginpalukpan ni Nilos. Sa follow-up operations ng kapulisan na aresto si Nilos kag na-recover sa iya ang isa ka homemade 38 caliber revolver nga may 4 pa ka wala nakalupok nga bala. Nagpanumpa na ang 330 ka mga bago gin-promote ng mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office kay iban nga mga ahensya sa kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental sa ginpatigan nga mass oath-taking, donning and pinning of second-level ranks. Duha diri ang mga Police Executive Master Sergeant, 16 ka mga Police Chief Master Sergeant, 67 ka mga Police Senior Master Sergeants, 58 ka Police Staff Sergeants, kag 66 ka mga Police Corporals. May isa man ka Police mga gikan sa Criminal Investigation and Detection Group, 3 sa Highway Patrol Group, 2 sa Directorate for Integrated Police Operations, kag 65 gikan sa Regional Mobile Force Battalion 6 ang nagpanumpa man. Nagalaom si NOCPO Director Police Colonel Romy Palge nga mas pasakayuhon pagid sa mga kapulisan ay natrabaho kung kasunod sang ila nga promotions. 88 ka mga police non-commissioned officers sa Bacolod City Police Office ang gin-promote kay nagtambong sa simultaneous mass oath-taking, donning and pinning of the second-level ranks kahapon sang hapon. Ginpangunahan ni BCPO Director Police Colonel Romeo Placido ang mass oath-taking kag pinning sa BCPO grounds. Suro pa kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Ariel Pico kay may 5 ka mga police commissioned officers sa BCPO nga gin-promote man kay nagtambong sa kaangay nga aktibidad sa Police Regional Office 6 sa Campo Delgado sa siyudad sang Iloilo. Gin-promote man ang 2 ka mga station commander sa BCPO nga sanday Police Major Richard Farito sa Police Station 3 kag Police Major John Ray Batadlan sa Police Station 8. Dugang pa ni Pico sa BCPO may mga newly promoted man nga police captain kag police lieutenants. Action Radio Philippine Standard kung yaring gabayan sa pahayag ni Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sa atong dira nga PNCO, 88 kabilog. Atong nga PCO 5. Kabahin sa pagpahayag ni BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Travel restrictions ginpalawig pa samtang FDA nagpaandam angot sa Idley face mask. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen. Okay, good morning liwat sa aton nga mga Facebook followers, no? Sakay amigo ko Roberto Juanbol Gallo dra sa Las Vegas, Nevada. Good morning. Kag kay Lawrence Opson. Oy, si Lawrence gali ni sa Japan, no? Good morning sa imo, Lawrence. Kumusta ka na? Kag saan sang puli man? Damo puli na ni siya mo. Oo, Ang muna sang may ipadala tanet. hindi mo puli na ni siya. Hindi mo kilala si Lawrence? Ay, kasad. Siyempre, wala man pakilala sa akon. Kasad. Amo ni siya ang kuan ang soon to be kuan bla ni Glacial bla. Na transaksyon ako nila nga masupot na ko kuno kay maninoy ko mo. Abi ko mabakalat son. Support ka na nga daan. Sige. Sana Jessame Estacion Salvan, good morning ma'am, watching from Saudi Arabia. Kay Marlene Narveve Tanoko, watching from San Carlos City. Ni Rayton Kalabudo Kasitop. Grabe nga apelyido ni mga apelyido, no? Lawig, no? Kalabudo Kasitop, watching from Kuwait. Si Tony Ray ni sa guro ngalan niya, no? Annalyn Abanto Bilanggoy, watching man from Barangay Carolan, Camancalan City. Sakay Delia Liave sa Chirito Heights sa Barangay Granada. Kay Nika Montalban Pajarillo, watching from Singapore. Noel Amar, good morning na dira sa imo sa Canada, no? Liza May Nakapatan, Rayjan Tan Villalon, ang aton nga Vice President, good morning. Rose Lavina Makuha, from Antique with Love. O sige, aksanan. Sana all. Sakay, di na ko tuman. Kay Antoneta Piliado, good morning. Kay Dudoy, kag Arlie Piliado, kag kay Melcho, kag Aplaha, sang Sawi, sang La Carlota. Kag kay Anola Piliado, sang UK from Canada. Thank you. O sige, salamat man. Sa kay Edmar Kilitar, good morning. Action Radio watching live here in Bago City. Mga kilala mo ni Guro ay. Oo, kilala ko na. Bago. Greet ko lang sa Midonia family, Octavia family. Octiva na siya, Octiva, sorry. Octiva Octiva na mo. family, good morning, coffee time ko no Action Boy. Sige, salamat gid. Sa kay Ma'am Alma Agravante Sabater, nga naga-monitor man. Thank you so much. Kay Anthony Paulan, good morning Bacolod, watching from Manila. Kay Ta Am sa Boso, good morning Yes, tita. oo. Busy-busy Sako, sila sako, subong. sako Sako sila subong. Kay Regent Tan Villalon, thank you so Basi- much, Char. Basin ninyo ang basin ninyo ang help. Hi, willing lang si Action One Boy. text away lang kami di One call away si Action Boy. Text gani Hindi na niya call gani. Sabi kong call ya para pilalang seconds lang bala go na dayon. Kung text ya sige. medyo ano pa na may mga char. Standby na sa ano mga pa? balita national. Alpha and Beta Mac.
Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 21, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpalawig sa Pilipinas ang travel restriction sa masobra 30 kapungsod bangod sa pamahog sang bagong variant sang COVID-19. Sa statement, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, nga ginaprubahan sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang Huwebes ang extension tubdog Enero 31 tuig 2021. Sakop sa travel restrictions ang mga travelers gikan sa United Kingdom, Denmark, Ireland, Japan, Australia, Israel, the Netherlands, China, lakip ng Hong Kong, Switzerland, France, Germany, Iceland, Italy, Lebanon, Singapore, Sweden, South Korea, South Africa, Canada, Spain, United States, Portugal, India, Finland, Norway, Jordan, Brazil, Austria, Pakistan kag Jamaica, Luxembourg kag Oman. Sa nabaluan, magkatapos kung tani kahapon nga adlaw ang entry ban. Nanawagan ng Department of Health sa mga pasahero nga sakay sang Emirates of Flight number EK332 kag kaupod sang pinakauna nga Pinoy nga nagpositibo sa United Kingdom COVID-19 variant nga makig-angon sa mga contact tracers agud mausisa kung natapikan man sila sang virus kag malikawan pa ang paglaptas sini. Una ginpahayag sang DOH Santo Miyerkules sang gabi ang pagtumod sang sining UK variant sa ginpatigayon nga genome sequencing sang Philippine Genome Center sa swab specimen sang 29 anyos nga lalaki na gikan sa Quezon City. Naibaluan nga nagbiya sa pungsod ang pasyente kag iya nobya nga lunsay real estate agent sa tong Desyembre 27 kay nagpadulong sa Dubai, United Arab Emirates. Nagbalik sila sa Pilipinas ang Enero 7 sa diin sila ay na-quarantine kag ginpaidalom diwat sa RT-PCR test kag nagpositibo ang lalaki nga pasyente nga nakabatsyag sang ubo kag pneumonia. Ginpaidalom sa karon sa isolation ang mga kaupdanan sa balay sang pasyente, kalaki pang nobya, iloy kag duha ka mga utod kag ginpaidaluman sa swab testing. Ginpatawag naman sa Kamara Sanday Health Secretary Francisco Duque III kag National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. angot sa patigayunon nga hearing sa COVID-19 vaccination plan sa gobyerno sa masulod nga semana. Sunod kay Speaker Lord Alan Velasco, luyag sang Kamara nga masiguro nga ang multi-billion pesos nga pondo para sa pagbabakuna sa COVID-19 ang ipain para sa pagbakal sang mas epektibo kag luwas sa katalagman nga bakuna batok sa virus. Gintala sa House Committee on Health sa pagmamuno ni 4th District Quezon Representative Angelina Helen Tan ang virtual hearing sa Enero 18 sa din kalakip sa naimbitahan Sanday Duque, Galvez kay iban pa nga mga health experts gikan sa pampubliko kag pribado nga sektor. Ginpahayag ni Tan nga luyag sa mga mamalidha nga mabatian ang paatag sa mga eksperto angot sa COVID-19 vaccines agud masiguro nga mangin madinalagon ang mass vaccination. Nagpaandamang Food and Drug Administration sa healthcare professionals kag publiko angod sa pagbakal kag pag-usar sing idealized disposable face mask nga nadiskubrihan nga unnotified o kun wala sang proper authorization. Sa advisory sing FDA, ginpahayag ang nasambit nga produkto wala na isyuhan sang Product Notification Certificate o PNC. Dugang pa isang FDA tungod unnotified ang produkto, wala ini naglabay sa evaluation process. Rason nga hindi masiguro ang kalidad kag safety. Ginmando naman sa mga establishmento nga likawan ang pagbaligya tubtub nga wala na isyuhan sa PNC ang produkto. Naglambot na sa 496,646 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Matapos nga may 2,048 kabagong kaso ng COVID-19 sa piyak nga may isa ka laboratorio na paslawan nga magpasa sa datos sa gintalan ng oras. Sunod sa DOH, gin-report nga ang Bulacan na may mataas nga may pinakamataas nga bago nga mga kaso nga may 98. Ginasundan sa Davao nga may 89. Pangasinan may 84, Manila nga may 80 kag Leyte nga may 73. Samtang 551 ka pasyente naka-recover sa balatian nga nagdala sa kabilugan nga 459,739 ka recoveries. Kaya nagdangat naman sa 9,876 ang kabilugan nga napatay matapos nadugangan sang 137 ang death toll.
Ginbasura sang Sandigan Bayan ng kaso nga graft bato kay anay Senator kag karon Information and Communications Technology Secretary Gregorio Hunasan kag pito ka iban pa angod sa 10 bilyones pesos nga pork barrel scam. Sa 52 ka pahina nga ruling sa anti-graft court napaslawan ng prosekusyon nga magpakita sang ebidensya para pamatud-an nga guilty sa kaso si Hunasan sa diin ang presumption of innocence ang nagpabor sa akusado. Ginabswelto man ang pito pa ka mga opisyal sa National Council on Muslim Affairs nga Sanday Galay Makalingan, Mihola Sadain, Auroran Aragon Mabang, Fidelina Aldanesi, kag Olga Galido. Si Hunasan ang ginakusahan nga nagkuha sa ginalagar 29.1 million pesos sa iya Priority Development Assistance Fund o PDAF nga mas kilala sa tawag nga pork barrel para sa ginasining nga isa kanan government organization nga wala nag-agi sa proseso sang public bidding. Ginapabasura naman sa kampo ni Senadora Leila de Lima sa Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 205 ang duha sa tatlo ka makaso sang illegal nga droga batok sa iya matapos mapaslawan ang prosekusyon nga makapresentar sang mabakod nga ebidensya. Sa atong Enero 8 sang in-file ay kaduhang demurrer of evidence, isa ka adlaw matapos naka-file sang kaangay nga mosyon sa isa pagkakaso sa illegal nga droga sa rason nga napaslawan na naman ang prosekusyon nga magpresentar sa mabakod nga ebidensya nga nakighimbon ang senadora sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Sunod kay Dilima sa unang motion, hindi na kinahanglan magpadayon ng iya mga abogado sa mag-file sa ilang depensa bagod nagapabilin nga espekulasyon lamang ang mga pasibangod angon sa ginalagat transaksyon sa tunga niya kag ni Jose Adrian Jadera. Silo pa sa kampo ni Dilima, masobra 3 ka tuig na ang pag-imbestigar apang wala sa gihapon sang mapakita nga ebidensya ang prosekusyon nga magaduot sa senadora. Sa katapusan nga balita national, nanawagan ng Armed Forces of the Philippines sa mga pulis nga involbado sa patalang nga pagpatay sa 4 ka soldado sa hulusulo sa tung Hunyo 2020 nga magsungka na. Sunod kay AFP spokesman Major General Edgar Arevalo, hindi maguntat ang AFP agud pangitaw ng nasamit yung mga pulis para pasabton sa ila krimen nga ginhimo. Sa tung Webes, nag-issue sang warrant of arrest sa kaso nga multiple murder ang Hulu-Sulu Regional Trial Court batok sa siyam ka gindismiss nga pulis. Una ginpahayag ni PNP Chief General Debold Sinas nga mga akusado gin-turn over na sa ila pamilya kag abogado nagligad nga si Mana. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 28. Good morning, anay dira kay Rose Wenner sa Germany. Good morning man. Kag kay Grace Soke, no? Kay Daydi, good morning sa imo Daydi. Kag kay Richard Ra, good morning man. Kag kay Laging Mihares, ginatamyaw siya ni Juan Bolgallo. Muna sa kanong bag-o nga madam ni Juan Bolgallo. Teresa Linaha Kayaw, dira sa may siyudad sa Bago, good morning sa imo. Kag kay Kapitan Imelda Hamelo Bagwanga, good morning Kap. Donna Robles Prodigalidad, good morning kuno sa mga pariyante sa Robles kag Song family. Iniya pa namin naman gikan sa San Diego, California. Okay? Iban karon naman sa aton nga pagpakalagad sa Action Balita Morning Edition. Standby na kita sa Action Hot Report second portion. May kaupod ninyo sa Action, Fred Salanga. Balikay kita karon sa aton dugang nga mabalita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Action and Defense. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.